Hi! Kamusta kamo tanan? Ang ngalan ko si Adrian, mastoryahanay naman kita parti sa pahamot. Ini nga pahamot nga luya ko istorya sa inyo subong tawag siya Pi for Men. Iyan ni siya ni Givenchy. Te, panlalaki ni siya, pero kung luyan mo siya suksukon, bahala ka, pag gusto ka. Bali, ano ni siya klase nga pahamot? Makusog kag baskog ang vanilla nga timpla sa sini nga pahamot, no? Hindi man gidamo ang iya nga mga nota, pero kanami sing iya nga timpla magustuhan mo gid siya. Kanami pagid sing iya nga botelya lantawan, no? Isosceles triangle ang iya nga forma do pyramid siya, no? Na kagkanami pagid sing iya nga takop kay kung ipasaka mo ni siya, hindi ka ka-spray, pero panaog mo, makaspray ka na, no? Kanami sing iya botelya ka elegante. Te, ano ang iya nga mga nota? For the top, we have mandarin orange, tarragon, rosemary, kag basil. Na jutay lang ang top notes, per nami na siya. For the mid, we have anise, neroli, geranium, kag lily of the valley. Ang anis, amo na siyang gahatag sa iya nga pagkatamis, no? Tapos, may sa geranium para may pagkaklaro ang hamot. Kag for the base, may ta vanilla, almond, tonka bean, benzoin, kag cedar. Na may cedar siya para may pagkakahoy ang amot. Pero ang vanilla, almond, tonka bean, kag benzoin, angay na sila tanan itimpla, no? Kag ginahimo nila ang vanilla mas baskog pagid. Te, ano ang temperatura nga para sa iya? Between 50 to 70 degrees Fahrenheit o kung 10 to 21 degrees Celsius. Angay siya sa pangtugnaw o gabi. Te, kung namian ka mo sinipahamot, pabalaan nyo lang ko. Kag kung may iban pa ka mga pahamot nga luyag istorya sa akon, ibilin lang sa comment section. Sa daso naman, bye-bye!